birthday, Ting. Ano handa mo da? Siguro sadya ka mo da, no? Busy sa luto, anay. Enjoy lang yung mga adlaw sa yung mga birthday, Ting, Kabay padaan niya. Perfect! Ang Ginoo gahatag kanimo sa malawig nga kabuhi. Mayong lawas. Kag enjoy na ang life. Happy man ako nga malipayon ikaw. Kag upod sa imo nga bana. Si Budek. Yung mga bata. Si Inday. Kamo dila tanan. Lipay gid ako nga kamo safety. Kag sa mahing lawas. Nagkabay pa daan niyang Ginoo. Na naghahatag sa aton sa maayong lawas, lawig nga kabuhi, kag one day nga mag-imaway naman kita uli, kag ang aton nga ang goal ko nga makauli ako na as soon as possible, pero sa sitwasyon subong na mabudlay pagid. Pero one day Ting Ting banay naman kita dira kag kabay nga maayo lang ang tanan-tanan para sa aton nga ang aton nga kabuhi nga maayo lang ginapangamoy ugid Ting sa Ginoo nga hindi gid kita nga kabayan sa Ginoo sa aton nga sa subong sitwasyon mabudlay, pero malipayon man gyapon ako sa inyo masin paano hindi ka mo dira nagahalisod, masin din ikaw subong sa kalibutan mabudlay, pero tuo gid ako sa Ginoo nga hindi kita pagpabayaan maskin ano man magkakatabo sa aton nga kabuhi. Bless pa rin kita. Bless kita. Nasin ako dere nga wala ko sang pamilya Ting. Subo. 1, 2, 3. Manang Ting-Ting! Happy birthday! 1, 2, 3. Hi Manang Ting-Ting! Ari kami subong. Mag-greet sa imo. So, ma-start na kay Jomar. Go! Hi, Tay! Ting-Ting! Happy birthday! More birthdays to come! Good health ka. Pray ko sa inyo. Good health ka. God bless ka sa tanan-tanan. Keep safe always. Ako na wishing you more birthdays to come and be strong. Hindi magpaluya and praying God nga ma-bless ka pag ni Lord sa imong mga business. Imo Kate. Sige na. Mama Ting-Ting. Mama Ting-Ting. Happy birthday. Happy birthday. I miss you. I love you. Okay, 1, 2, 3, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Bye-bye. Bye-bye. 1, 2, 3, go!